epekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Maayong aga Bacolod, mga aga balugawain sa Western Visayas. Sa ngalan ni Action Fred Salanga, ang inyo diralagad Action Boy Duran, magapangalagad kita temporaryo. Diri sa Action Report, second portion. Si Action Fred daw nagpulagay ng mata niya, blado. Basi kung magsigi ko ditender, kung basi magkalalatnan ka mo, no? Sore eyes, sore eyes, tigulula, no? Anyway, magapangalagad kita diri sa inyo sa Action Report second portion sa pagdala sa inyo sang pila ka mga issues kag mga balita sa aton karon nga palibot. Tanong pinaka-dako karon nga balita diri sa siyudad sa Bacolod, ha? Ilabi na sa mga mahilig sa politika, ha? Ang mga mahilig sa politika, kadumdum kamo nga ining si former 3rd District Congressman Albi Benitez ang iya nga application para sa registration bilang botante diri sa siyudad sa Bacolod petisyonan ini sang tatlo ka mga petitioners, no, nga nagsumiter sa mga affidavit, mga ebidensya sa ERB o kuning Election Registration Board nga nagapakita sa ilang petisyon affidavit nga wala sang rason o kung hindi pwede nga mangin botante sa siyudad sa Bacolod si former 3rd District Congressman Albi Benitez bangod nga hindi siya residente sa siyudad sa Bacolod. So gin-file ini nga petisyon sa ERB o kung ang Election Registration Board. Nagpagwa sa resulta ang election ERB sadtong ang desisyon gali na himo na sadtong Hulyo 23 kagin pagwa kahapon lang adlaw Hulyo 28 gin-deny ang petisyon sining tatlo nga nagapamatok nag-oponer sa registration ni former 3rd District Congressman Albi Benitez diri sa siyudad sang Bacolod. Gin-deny bot silingon gin-aprobahan. Kung gin-deny gin-aprobahan ni ang registrasyon ni Benitez diri sa siyudad sa Bacolod bilang botante. Kaya ginatanaw nga ang pagparehistro diri ni Benitez is partimaan kag nagapalayag naman sa gani officially nga magapadalagan sa bilang alkalde sa siyudad sa Bacolod. Okay? So gin-deny sang tatlo ka mga miyembro sang ERB composed of the election officer mismo bilang chairman, si Attorney Katrina Kanya, subong man si Attorney Hermilo Pauyon, nga civil registrar civil registrar head sa siyudad sa Bacolod, kag ni Ma'am Gladys Aymelin, o kanang ining tatlo sila, no, ang miyembro sini, no. So gin-aprobahan na, aprobado na. Kung gin-deny nila ang petisyon, what I mean is hindi pa gid man siya aprobado kay suno sa kay Attorney Baflor ang ilang legal counsel sa nagapetisyon, may mga legal remedy pa sila kunong himuon, no? May mga legal remedy pa sila nga himuon, no, para sa sining pag-deny sa ilang petisyon. Gin-deny pa lang ang petisyon, ha. So may mga legal remedy pang himuon ang kampo sa sining tatlo ka mga nag-file sa opposition sa pag-file niya akong pagparehistro diri ni former 3rd District Congressman Albi Benitez. So, tanaw na ito na, nandalagan sini. As of now, first round kung sa mga round 1, nagdaog si Benitez sa iya sining sa away abi sa round 1 daog, no, may mga legal remedies pa. Amo na atun-atunan ni mga legal remedies ni. Ako from the very start daog pananaw na ko lang sining ko ining petisyon ni daw medyo kuan ni siya medyo taklaron bla kayo kung sa bungyod pa sa bukid pataklaron kayo bla ang ining oposisyon, no, kay
Ang aton nga layi daw kapos para sa pagsaylo-saylo sa imong registration, no? Hindi lang niya sa kaso ni Benitez ni natabo mo, kadamo sa mga kaso na balaan naton. In fact, tanaw naton, bisan sa aton diri nga sa probinsya, damo di mga mayors nga may sa nagkalainlan nga banwa kay syudad nga diri man gani sa Bacolod nagaplauli. Pero dito sila ay mayor sa iban nga banwa. In the same manner nga kung si Benitez sabi congressman, no, dito sa 3rd district subong niya mapadalagan sa mayor ng parehistro di siya katabo lang na nga ang registrasyon, ang saylo-saylo transfer sa registration daw kahapos pa lang, no, mag-transfer ka sa registration, no. But ini ang away ari pa lang ini sa registration, damo pa ta sinisang pabuton. Nakabalo kita nga ang kampo sa PIAC would try to do its best kung paano mapunggan ang pagkandidato ni Benitez diri sa siyudad sa Bacolod. Kung gani niya, kung kandidato, balon tayo, no? Kung sino ang tao sa Bacolod, kung diin gida, no? Kung kandidato, padalaga na, dalagan na, para nga mabalaan tagid, no? Kung sino gid ang suportado sang mga taga-siyudad sang Bacolod. Galing iti, balo ka naman sa politika. Kung madala mo lang iya sa legal battle, kag madaog mo lang, kundi matulotawhay ka. Pero para sa ako na biya, ordinaryo nga bumuluto, ordinaryo nga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod, padalaga na kung sino gusto magdaraga na. Kay tanawon talaga na sa kwan, nagkasalimbla sa mga butante mo sa mga lantaon talaga sa punta sang bulpen, no? Tanawon ta, dalagan para nga mabalaan naton, diin gid bala, sino bala ang suportahan sa taga siyudad sa Bacolod. But as of now, amo na siya. So batunon ta na. Gindinay ang petisyon. Hindi na ta maghinampakanay pasang kunano nga matyaga, kundi gindinay ang petisyon. So tanawon naton kunano nga mga legal remedies pa ang himuon sang kampo sang sining nag-oponer sa registration ni Benitez diri sa siyudad sa Bacolod. Pero siguro nami gid pro, no, kung akuya muna bala nga padalagan na. Kung sino gusto magdalagan, dalagan lang. Then we will know kung sino iya ang gusto sang mga pumuluyo. Las 6:45, mabalik kita pagkatapos lamang sini. Federlip Lending Corporation. Inapaybalo nga ang Federlip Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation isa lang ini sila kag nagatanyag sila sang mga masunod: ATM kag bonus loan, SSS kag GSIS pension loan, real estate mortgage loan, chattel mortgage kag car or truck finance loan, construction kag house renovation loan. Ang Federlip Lending Corporation namtang sa second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. May araman sila mga satellite nga opisina sa Bangga Durex, Talisay City, kag Corner Yungke, Dalangoria, Barangay Poblasyon, La Carlota City. Pwede ka mo maka-apply. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
nagapalaplag sa kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo.
Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa Kaupod si Aksyon Fred Salanga. Balik kita diri sa aton nga pagpangalagad mga kaaksyon. Hulyo 29 na kita, buwas 30 sa Sabado 31. Pagka Domingo, Agosto na kita mga kaaksyon. Balantayan ining bulan sa Agosto kay man nagasaka ang kaso sang COVID-19 sa ibang nga lugar, no? We are glad nga diri sa Negros Occidental, siyudad sa Bacolod, nakita naton daw naga may ara nga pagnubo sa mga kaso, no? Ikumpara nimo sa nagligad nga masimana. No, may nagalapta nga mabalita, may mga nagalapta bla sa especially sa social media nga may ara kung tawag nga circuit breaker lockdown sa bulan sa Agosto. Hindi tanay na pagpatihan mga kaaksyon, Indyo makabig pa naton nga fake news. Wala pa sang desisyonan kung ano ang mga quarantine status sang bilog nga Pilipinas sa sining palabuton nga bulan sang Agosto. Wala pa naibaluan ang quarantine status naton. Ang Interagency Task Force, National Interagency Task Force, ma-meeting pa ni sila either subong lang adlaw kung buwas nga adlaw para sa kung anano ang mangin quarantine status nga patuman sa nagkalain-lain nga mga lugar diri sa pungsod Pilipinas. Pero tungod sining Delta variant, muna lang nagapadamo sang kaso kuno siling sang DOH, siling sang DOH, ka nabasa ko ning ilang sa isa ka balita, siling sang DOH sa Tagalog pa na babahala na ang DOH sa pag-akyat ng kaso. Kung nababahala lang ni sila nababahala. Way man kamo ang DOH, Secretary Duque daw way man sang may advice bala sa mga Pinoy bala nga dapat amuntanan ni batuan nato ni kay lain naman ning variant amon ning himuon to kangawa lang tayo kangawa hasta subong kuya ining problema sang COVID-19 isa sa problema dire ang mga nagapa uyat mismo sang away kontra COVID-19 mo kay kung mayo lang ang pag-away sini hindi kita tanto matamaan mo, no? So dapat sa DOH tani, no, ining bag-o nga variant, dapat may advice na sa pumuluyo na nung na mayo himuon. Okay na ya, sige lang kita pang kung sa nagligad ba interview ko si Senator Chis Escudero niya, sige mataga pugas ka mo process ning bag-o nga variant kinahanglan tabala nga sa una siling 20 seconds, pwede tabla himuon isa ka minuto nga panghugas, ang face mask tabla kinahanglan bala nga idoble na to. Mo bala kun ano bala mga pagsulundan para nga maganaga naton ang infection, ang paglaton sa sining COVID-19, no? Pero babalik ako sa sining circuit breaker lockdown na ginagalapta subong. Wala ina sa kamatuoran mga kaaksyon, fake news ina kag hulaton naton ang opisyal nga announcement sang National IATF as kung ano ang mangin quarantine status sang bilog nga Pilipinas sa sining bulan sang Agosto. Ditribayo, dako mabulig siyang ditribayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa aton lawas. Ditribayo tambal man sa ubosipon kag hilanat tag 14 pesos lang. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Inuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa militon mga balita nga dala
aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpangunak ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. Aksyon Reports Second Portion. Kaupod si Aksyon Fred Salanga. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:02. Lipot na lang ni kayo. Ano nga issue aton nga hambalan karon sa sining nga programa. Ini ba lang kadumdum mo sa State of the Nation address ni Presidente Duterte? Ginako niya nga ang korupsyon ara gyapon nagaluntad
sa aton sini nga gobyerno diri sa pungsod. Ara gyapon ang korupsyon. Kaya ti kadumdum naman kita sa una sang pagdalaga niya sang kandidato pa siya sang 2016. Hambal niya, korupsyon niya, gaan na sa sang pila ka bulan, tatnaon niya mo, pareho bala sang illegal drugs. Pero managtapos ng termino sang presidente, ang korupsyon, ara gyapon. Nakita naton ba sa zona sang presidente, nga daw ginako niya ginman nga mabudlay kayo ang ini nga mga sahi sang problema. Okay. Now, natalupang dala naton, ining si Senator Panfilo Lacson nagsiling. Kaya dapat, ang away sa korupsyon, dapat wala sa ginapaboran. Ang problema, masiling kita nga gaaway kita korupsyon, pero kung ang aton mga kaalyado, ang mga malapit sa aton gani, amo ang nagakomit, nagahimo sang korupsyon, ay, wala man sang aksyon. Kadumdum ka mo sa una sa mga isyu sa una, pila ka mga matag-as nga mga opisyal sang Duterte administration na involved sa korupsyon, nagauyat sang isa ka ahensya na involved sa korupsyon. Anong ginhimo? Pagka iskandalo, ginsaylo lang. Dito piyak, iskandalo na naman, ginsaylo na naman. Hasta sa ulit daw, nalimunaw na lang. Di paano natuntun maway ang korupsyon kung ginapaboran ang at imo nga kaalyado. Ang imo ta iguon lang, ang mga magagmay malanggani. Ang masami nga ginapahalin, ginahimuan sang aksyon, ining magagmay lang mga opisyal, mga manubo ng opisyal sang gobyerno. Pero ini iyang mga malapit sa presidente, waya sang aksyon nga nahimo. Balaan nyo na kung sino ang aton ginatumo dira. So, hindi gid maaway ang korupsyon kung amo ni ang ginahimo. Nga kung kaalyado mo, why sang aksyon. Ang pinaka mahimo ginahimo lang is saylohon lang. Dumduman nyo na saylohon lang. Muna hambal ni Ping Lacson, hindi matapna ang korupsyon. Not unless and until ang sino man nga korap, wala bala sang ginapili. Kung sino man ang mapatudan nga may korupsyon, dapat manabat sa kasuguan. Hindi sila nga kumukalyado, proteksyonan. Hindi kumukalyado, saylohon lang. No? Never gid ma-achieve ang ining ginatawag naton handom nga matapna ang korupsyon. Mga ka-aksyon, standby na sa Aksyon Balita Morning Edition. Magasunod sa dili gid lamang madugay. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,